Nagdesisyon man ang iban nga mga buluthuan sa distrito sang La Paz, Iloilo City nga isuspende man ang ila klase bangod sa gineekspektar nga pagpugok sa trapiko kag kabudlayan sa transportasyon kadungan ng Haro Fiesta sa Lunes, Pebrero 2. Lakip sa nag-anunsyo sang suspension among West Visayas State University ug WIVSU, Iloilo Science and Technology University kag Washington College of Iloilo sa tanan nga level. Ginpili na lang sang pila ka eskwelahan ang pagpatigayon sang klase paagi sa asynchronous online mode. Sa interview sang Bomb Radio kay Dr. Haynes Gumakil, Public Information Officer sang ISAT-U, ginpahayag nga ila na lang ginpili ang pag-shift sa online classes agud hindi mabudlayan ang ilang mga estudyante sa pag-commute. Dugang paniya, mag-resume gilayon ang regular nga classes ang ISAT-U kon Iloilo Science and Technology University sa Pebrero 3 pagkatapos mismo sang kapistahan. Nagpangabay man ang administrasyon sa mga estudyante sa ila pagangop sa ginpatuman nga tikang para sa convenience sang tanan. Inconvenience ng isa. And we do respect that this is part of our culture, no, celebration nga ini. So, just to make sure nga sige-sige po ng aton nga fase despite the situation, kag hindi man totally basta kami atong mga estudyante no, sa mga mga klase sa event. So, nag-shift na lang kita sa online. We decided to shift online para dira. Gusto natin ipahibalo sa atong mga estudyante, especially kag including mo sa mga ginikanan, kag inubra ini sa atong university para at least ma-address no mga concerns ng usual nato nagakakuha as part of the feedback nila sa mga classes of events, no? Especially diri sa Haro. It just so happen kati aragi kita sa linyada sang Haro Plaza, no, and usually may aragi kita nga mga problema mga encounter, pero let's take this opportunity to shift na naman sa online nga modality para sige gyapon ang aton nga klase, hindi siya mas sakripisyo and hindi man sila ma-inconvenience, no, because of this